Ginkalipay ni Police Brigadier General Sidney Villaflor, Acting Regional Director sa Police Regional Office 6 o PRO 6, ang negatibo nga resulta sa 37 ka mga pulis nga Gin-Paidalum sa surprise drug test nga ginpatigayon sa tong Mayo 29. Naibaluan nga iningalihok ang kabahin sang Integrity Enhancement Strategy sang PRO 6 kag sang Point Strategic Framework ACORDA sang Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Katuyuan sang siningalihok nga may baluan kung nagaentra ang mga katapos ng command group, regional staff kag deputies, personal kag special staff, chief, non-uniform personnel affairs sections, force commander sang Regional Mobile Force Battalion 6 kag ang kaupod nga deputy sa illegal nga droga. Ini naman si Kabanderang Carl Garganera, nagabandera sa matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.